Sa Good Vibes, Blue Waterfalls. Ini ang bugal sang Barangay Oringao sa Kabankalan City. May tatlo ka sunod-sunod nga mga busay nga ang kolor sang tubig blue. May report si Romeo Subaldo. Sa 25 pesos mo, ini ang pwede mo paliguan. Sa kolor pa lang sang tubig, maganyat ka gid nga maligo. Ini ang ginatawag nga Agustina Waterfalls sa Barangay Oringao sa Kabankalan City. Blue ang tubig, may mga kawa-kawa nga pwede paliguan. Mabugnaw kag matin-aw ang tubig sini nga daw ara ka lang sa swimming pool. Ang mga bato sa palibot puti ang kolor. May pamilya nga nagaserbi nga caretaker sa sini nga lugar kag ang 25 pesos nga fee para sa pag-maintain sa busay. Sa ibabaw sang Agustina ang sikat kag ang pride sang Kabankalan City nga Mag-Aso Falls, sa Barangay Oringao sa gihapon. Well established na ang ini nga busay kag isa na ka resort. May swimming pool, may cottages nga for the day kag may pang-overnight. Kon ano ang kolor sa tubig sa Agustina, amo man sina ang kolor sa tubig sa Mag-Aso. Pero mas mataas ang ginadagdagan sa tubig kag scenic naman ang view. Blue kag ang mataas nga drops sa tubig ang nagahatag sang perfect nga view para sa mga nagabisita diri. 50 pesos naman ang entrance diri, pwede makapaluto sa pagkaon. Kag sa ibabaw sang Mag-Aso, may isa pa gid ka campsite sa kilid sang suba kag busay. Diri naman makita ang Wilfredo's Camp. Sang una, halapitan lamang ini sa mga nagapaligo sa Mag-Aso. Kag sang nagsarado ang Mag-Aso sang pandemic, ginbuksan ini bilang isa ka campsite. Siyempre, pinasahi ang tubig sa suba diriya kay blue. Ang tubig halin sa tuburan sa ibabaw, malabay sa suba, panaog sa Mag-Aso kag papanaog pa gid sa Agustina. Ang pinasahi nga kolor sang tubig diri ang mapabugal sang Oringao kag siyudad sang Kabankalan.